Mayong adlaw sa inyo mga kapagtuon kag mga kabyanan namon dira nga naga subaybay sa programa Kamatuoran Pagatunan Ministry. Yari naman kita karon nagapangalagad sa inyo sa pag-discuss sa pagtuon sa pipila ka mga importante nga mga butang diri sa balaan nga kasulatan. Nyo lagad sini nga tion Brother Jisrael Kihong, isa ka mamayag sa mayong balita sang Ginoo kag kita welcome sa inyo subong sa kung anong adlaw niyo ini makita kag mabatian nangin nagapasalamat gid kami nga sa diin kamo gid buylog kag nag-upod sa gyapon sa sini programa Kamatuoran Pagatunan Ministry. So atong ginabiabi dira ang akong long time partner Brother John Villanueva. Bro, kumusta ka dira? Kag mangin ka-upod sa naton sa sunod nga mga discuss naton dire mga kapagtuon Sa pag-umpisa magapangamuyo kita. May gumaon nga Dios tagiya sa amon wala mga kabuhi. Salamat Ginoo sang kaayo mo sa amon sa diin tagaan mo kami sang kaigyonan nga makatuon naman sang imong mga pulong. Pamayuaman ang tagsa-tagsa sa amon karon mga kabyanan nga naga-subaybay sa sini sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ang atong pagatunan mga kapagtuon sa sining adlaw nanungod ini mga kapagtuon kag mga kauturan naton dira kag mga kabyanan nanungod sang mga abyan ni Daniel diri sa balaan nga kasulatan sa Daniel chapter 3 nga sa diin may tatlo diri ka mga pamatanon nga nagtindog sa ilang nga pagtuo sa Ginoo despite pa mga kabyanan kag mga kapagtuon nga ang hari nga si Haring Nebukadnezar nagpatindog sang isa ka larawan nga bugos nga bulawan kag luyag niya nga kung magtunog na ang ining mga musika nga ipatunog niya mga kapagtuon ang tanan magaluhod sa ginpatukod yang Dios nga ini o kon ribulto so apang ining tatlo ka mga kaabyanan ni Daniel nga amo si Shadrach, Meshach kag Abednego nagtindog sila yang pagtuo kag wala sila yang magyaob kung nagsimba sa sadtong gin patukod ang ginobra ni Haring Nebukadnezar Basahon naton mga kapagtuon ang Daniel chapter 3 verse 6. Ang bisan sino nga hindi magsimba iaboy gilayon sa nagadaba-daba nga hornuhan. So diri may ara nga ginhimo ang ining hari si Haring Nebukadnezar nga kung sino ang hindi magsimba sa siningin paobraya nga larawan pag idapong sa nagadaba-daba ipagahaboy sa nagadaba-daba nga hornuhan sang kalayo so sa verse 7 gani pagkabati nila sang tunog sa mga instrumento nagluhod dayon sila kag nagsimba sa estatwa halos ang tanan nga tao dito. Sa verse 8, kung nato ninyo mabasa, sadto nga tion may pila ka mga Babilonya nga nagpalapit sa hari kag ginpakalain nila ang mga Hudiyo. Sa verse 9, ato na ibutang sa kuan naton dira sa aton nga screen nagsiling sila kay Haring Nebukadnezar kabay pa nga magkabuhi ka sing malawig mahal nga hari. Sa verse 10, hindi bala nga nagmando ka nga kung sino ang makabati sang tunog sang mga instrumento magluhod dayon kag magsimba sa estatwa nga bulawan. So amo ni isa ka mando sang hari nga sa diin ang tanan magaluhod sa iya ginpaobra nga larawan mga kapagtuo So apang kung hindi magsugot, hindi sila magluhod, ipaghaboy sila sa nagadaba-daba nga hornuhan. Sa verse 12 aton basahon. Pero wala nagtuman ang imo mga sugo nga mga Hudiyo nga sila ni Shadrach, Meshach kag Abednego nga ginpadumala mo sa probinsya sang Babilonya. Wala sila nagalagad sa imo mga Dios kag wala sila nagsimba sa estatwa nga bulawan nga imo patindog. So diri nagapakita mga kaabyanan kag mga kapagtuon nga ang ining mga mag-abyan nga mga pamatanon wala sila yan wala sila yan participate sang sining tinutuyo sang hari nga sa diin pasimbahon ang mga tao sa larawan nga sa diin
wala ginasimba sang tatlong ka mga pamatanon nga ini, no? So sa verse 13 naton pa basahon diri. Pagkabati sadto sang hari, pertigid ang iya kaakig. Ginpatawag niya dayon sila ni Shadrach, Meshach kag Abednego. So pagpadayon diri sa verse 14, pag-abot nila ginpamangkot sila sang hari, matuod bala nga wala kamo nag-alagad sa akon Dios, sa mga Dios, kag wala kamo nagasimba sa estatwa nga bulawan nga akon ginpatindog. Sa verse 15, kung ginamanduan ko kamo nga magsimba sa estatwa kung mabatian ninyo ang tunog sa mga instrumento, kay kung hindi kamo iaboy kamo gileon sa nagadaba-daba nga hurnuhan, tanawon ta lang kung may Dios nga makaluwas sa inyo. So diri no nga pagpanghangkat sang sining hari mga kapagtuon sa tatlo ka mga pamatanon no nga Hudiyo, no, kag nagsabat sila. Mahal nga hari, sa verse 16, wala kami sing may masiling partisina. Kung amo gid man ina ang matabo, luwason kami sang Dios nga amon ginaalagaran sa sina nga nagadaba-daba nga hurnuan. Luwason kami sang Dios sa imo mga kamot. Pero kung hindi gid man niya kami pagluwason, gusto namon nga may baluan mo, nga hindi gid kami mag-alagad sa imo mga Dios, o kung magsimba sa estatwa nga bulawan nga imo ginpatindog. So diri nagapahayag mga kapagtuon sa sining nga istorya nga ining mga tatlo ka mga mag-abyan sa Shadrach, Meshach kag Abednego, no? Kung luwason man sila sang Dios o kung hindi, no? Mapadayon sila sa pag-alagad sa matutuon nga Dios nga ara sa langit. So sa pagpalipot sining nga istorya mga kapagtuon, diri na gintestingan gid, no? Ang ilang nga pagtuo kag nangakig ang hari diri kag sa palipot sang istorya ginbutang ginaboy sila sa hurnuwan sang kuano sang hurnuwan sang kalayo apito sing pilo kag didto nakita sang hari nga apat na sila, no? So nakita diri mga kabyanan, no, kag mga kapagtuon sa verse 25, nasiling dayon ng hari tanawan ninyo. Apat ang nakita ko nga nagalakat-lakat sa kalayo. Wala na sila nagapos kag wala sila maano sa ila daw isa ka Dios, no? So diri nakita ni Haring Nebukadnezar nga tatlo ang ginpahaboy sa may hurnuwan sang kalayo pero nangin apat, no? Kag nakita yang isa nga daw sa Dios kuno, no? So dito nakita na saksihan, no, ni Haring Nebukadnezar mga kapagtuon nga ining hitabo, no, isa ka hitabo nga sa diin ang Dios nagluwas sa sining mga katawhan, sa sining iya mga kaanakan nga nangin loyal sa iya mga kapagtuon, no. So amoy na mga kapagtuon, no, ang luyag ko nga i-point out diri sa sining nga mensahe nga aton natun-an sining nga tion sa malipot nga pag basa naton sining nga dinalan diri sa Daniel chapter 3. Nagapathag mga kapagtuon nga kung ano man ang nagakatabo sa aton kabuhi karon sa sining nga panahon naton karon, tindog lang kita sa aton nga pagtuo, no? Despite sa mga trials, sa mga pagtilaw, sa mga pagpangangkat sa kabuhi, mayara nga mga kinawad-on, no? Mayara nga tawag nga mambal naton nga mga krisis, no? Kag ang ining pandemic, no, nga nagapakibang sa aton, no, mga viruses nga nagapakibang sa aton, hindi kita malingkang sang aton nga pagtuo. Padayon kita sa pag-alagad sa Ginoo, no? Bisan pa ini nagakatabo ang Mateo 24:8 ini umpisa pa lang sang kasakit, no? Nagapayag dira, no? So antoson naton ini, no? Pagi sa gahom sang aton Ginoo nga magabulig siya sa aton, no? Sa pangatubang sining ginapangatubang taman nga problema, no, sa aton nga kabuhi. Kag bisan ano mamatabo, tindog nang ikitaya sa aton pagtuo, no? Priyasang sining tatlo ka mga sultero ini sa Shadrach, Meshach kag Abednego, no, ginpakita nila nga bisan pa ano matabo, no, luwason mo sila sang Dios nila o kun hindi, luwason mo sila sang Dios naton o kun hindi, no, mapadayon sila sa pag hindi gid sila yung magyaob sa sinang estatwa nga ginpatukod sang Ginoo. So sang ni Haring Nebukadnezar, no,
So why gid sila yan maghimo no sang desisyon nga temporaryo lang. No, naghimo sila sang desisyon nga ina nga desisyon ginatawag ina nga desisyon importante nga desisyon kag eternal nga desisyon mga kapagtuon. No? So sa panahon naton karon kinahanglan naton ang ginatawag nga loyalty sa aton nga Ginoo. No? Wala na ta sang iban nga dangpan pa, wala na ta sang iban nga katuan pa, kundi amo na gilang ang aton nga Dios, no? So sa panahon naton karon, naliwat-liwat ko ini nga wala na ta sang magpaliwa-liwa pa o kung magpatamad-tamad pa, kundi amo na sang tion nga sa diin magbakas na kita no sa pagpalapit liwat kay Kristo, no? Ikaw karon nga nagalantaw sini kung sino ka man. Ginahagad ko ikaw, no? Gina-imbitar ka sang Ginoo, no? Nga buksan mong imo kasing-kasing nga magpakig-upod kita sa iya, no? Samtang hindi pa uli ang tanan. Kabay pa, no? Nga ang mensahe sa maripot nga mensahe nga gipakita sa aton sang tatlo ka mamatan-on sa Drak Mesa kag Abednego. Nagapahayag diri, no? Nga bisan sa ila pagkapamatan-on nangin faithful sila sa Ginoo, no? Sa Dios nga buhi. No? So kabay pa mangin kaangay kita sa ila, no? Nga despite sa mga problema nagatindo kita sa pagtuo sa aton nga Dios, no? Nga ginaalagad na, no? So thank you gid, no? So madamo nga salamat sa pag-upo diri sa programa Kamatuoran Pagkatun-an. Likot ang ining aton nga pagtun-an apang makakuha kita sang lesson nga sa diin makahatag sa aton sang duga nga pagpadasig sa aton pagtuo dira sa aton nga Ginoon. So magapangamuyo kita, may gugmaon nga Dios, salamat kid sa imong kaayo sa amon sining hapon, imo kami giway mo kami patumbayaan. Kabay pa kamayo ang amon mga tumalanaw, mga listeners namon sa sining nga programa. Di mo sila pagpatumbayaan subong mga top fans namon Ginoo sining nga programa. Gusto mong man, isa kami sa pagpakamaayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So madamo nga salamat sa pag-upo diri sa programa Kamatuoran Pagkatun-an Ministry. Nualagad sa kanginan, Brother Giselle Kiyong, nagabilin sa inyo sa isa kalambalan ng kungkutalang nakabalusang kamaturan. Hindi kita, madaya. God bless us all.